Level up patrol na! Level up patrol na! Groundbreaking para sa redevelopment sang Plaza Libertad ang ginpatigayon. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang groundbreaking ceremony nga ginpatigayon sa Plaza Libertad kay nasang aga. Ini ang hugnat sang pagsugod na sang rehabilitasyon sa kapin 4,000 square meter nga plaza. Ini pagabutangan sang assembly area sa atubang sang Iloilo City Hall, pathways, pagabutangan man sang lighting systems, signages, kag pagakaayuhon man ang drainage. Ang architectural design ginpreparar ni Architect Paulo Alcazaren nga muman ang naghimo sang disenyo sang Iloilo River Esplanade 1 kag 2. I-restore na yung tanan natin ng mga structures nga daan na. Like ang mga estatwa na, i-restore natin na. Ang mga poste nga daan, ibalik natin kag ipasigahon. Ang mga planters bala, may iban nga nagakiwi na. Tapos may drainage na da nga ipaubra kay kung kisa makita naton kung mag-ulan saka ang tubig dira no. Kag may ginatanaw kita nga water feature nga may ara kita do gamay nga fountain para nga may kantuan man mga tao. Gindugang pa sang alkalde nga hindi maapektuhan sang proyekto ang mga century-old trees nga yara sa plaza. Magluwas sa pagbalik sang katahom sa mga public plaza kag maengganyo ang pumuluyo nga magpadulong diri makabulig man ini sa ekonomiya sang syudad. Ang pag-ubra sini sa mga plaza, part ni sa program ta para ma-revive ang syudad because we hit two birds with one stone here in the plazas because we provide employment for the Ilonggos. At the same time, we restore the former glory of these old structures. 150 calendar days ang ginatalana sa pagtapos ng Phase 1 sang proyekto. Ini ang may pondo nga masobra 19 milyones pesos. Ang pondo ang gikan sa Local Government Support Fund Assistance to the Cities. Matapos ini, sugura naman ang Phase 2 sa diin pagabutangan sang playground kag water feature. Ginalauman nga matapos ang bilog nga proyekto antes magtakop ang 2021. Ang Plaza Libertad amo ang pilot project sang alkalde nga patahumon ang mga public plaza sa syudad. Sa subong, ginahitso na ang plano para sa rehabilitasyon sang La Paz Plaza kag Arevalo. Patahumon man ang Molo kag Haro Plaza sa pagpanguna sang National Historical Commission of the Philippines. Sa urban setting balaan no, naging ang luxury of open space is only limited to a chosen few. And so we provide the opportunity to, with the age of technology, we hope to bring back ang mga tao sa plaza. So i-revitalize natin ang plaza to provide magiging accessible siya and to provide an alternative entertainment area for our new generations. And pati ang old naman eh. Kahit amo na ang old nga Spanish tang ano no where everyone knows one. Sa pagpatahom sang Plaza Libertad, ginalauman man nga magwa ang katahom sang Iloilo City Hall building. Nahibaluan 2010 sang ginsugura ng konstruksyon sang bag-o nga Iloilo City Hall sa ulihi nga term sadto ni Mayor Treñas bilang alkalde. Tuig 2012 sang natapos ang proyekto. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pagtunga sang Iloilo City sa duha ka mga distrito, suportado ni Mayor Jerry Treñas. Lusot na sa third and final reading ang House Bill No. 8477 nga magatunga sa Iloilo City sa duha ka distrito. Upod sa isa ka distrito ang Haro, La Paz kag Mandurriao. Separado naman ang distrito sang city proper, Molo, Arevalo kag Lapuz. Para kay Mayor Jerry Treñas, mas paborable para sa syudad sang Iloilo kung may duha ka congressional districts. There are infrastructure projects that are designed for each congressional district. So mga schools ta, mga paubra, mga importante nga mga kinahanglan sa health.
aside sa mga scholarships nga mahatag available sa mga financial assistance, sa una sang tiyempo ko nga congressman ako, kadamo nga managakimo, pangayo bulig permi, may operasyon, for people in very strenuous situations, kadako gid sang bulig sang isa ka congressional district. Suportado sang alkalde ang pagtunga sang Iloilo City sa duha ka mga distrito. Personal man sini nga nagapakig-angot sa pila ka mga senador agud ipabutyag ang iya suporta. Subong ginatingwaan ko gid subong nga malabot gid ang tanan nga mga senador kay ti naaprubahan na sa House of Representatives nga mapabalo, no? As a matter of fact, I am now communicating with Senator Drilon kay ti siya taga syudad para mabalaan niya man. I also talked already with Senator Marcos because she heads the local government committee. I will get in touch also with all the other senators so that they will know that I am very supportive. Nahibaluan kongresista pa lang sadto si Mayor Jerry Treñas sang iya man ginduso ang pagtunga sang syudad sa duha ka distrito. Apang bangod sang kakulang sang tiempo, wala matigayon nga mapasar ang hagna sa ika-14th kag 16th Congress. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.